Sa Amay, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amin. Amay namon nga balaan, tagatugas ang langit kag sangdota. Ginoo, kami nagapangipasaylo sa imo, kung may mga kasaypanan kami nga nahimo, sang amon pagsanto rosaryo. Kag Ginoo, nagapangay kami sa saylo, labi na sa pamilya sa pamilya ninong Hugo Ginoo, kung may mga kasaypanan man sila nga nahimo, ikaw na ang bahala magpasaylo. Kag amo man sa amon tagsa-tagsa nga kaugalingon kag sa amon pamilya Ginoo. Kag Ginoo, kami nagapasalamat Ginoo sa kabuhi nga ginbugay mo sa amon tagsa-tagsa kag sa pamilya ninong Hugo Ginoo. Kag Ginoo, kami man nagapasalamat sa grasya, ilabi na sa grasya nga nabaton nila Ginoo. Nagapagabay kami Ginoo nga kabay nga giyahan mo kami permi sa amon pagpanglakaton, sa amon pagsanto rosaryo Ginoo. Kag giyahan mo man ang mga nabili namon nga pamilya Ginoo sa amon tagsa-tagsa nga panimalay. Kag amo man nga ini nga panimalay Ginoo, kabay pa nga giyahan mo sila kag magadangat sa ila ang Holy Spirit kag Ginoo maghalontad sa ila ang paghidait kag paghigugma sa ini nga panimalay Ginoo. Kag ini tanan Ginoo ginapangay namon sa ngalan ni Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you.